Nyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kag aton pasalamatan ang aton Amay sa langit, nga may paghigugma kag pagkaluoy upod ang pagtuo. Ang Ginoo nagasiling, pangitaon ko ang akon mga karnero, kag ihatag ko sa ila ang isa ka manugbantay nga magatatap sa ila. Ako, ang Ginoo, mangin ila Dios. Mga muyo kita. O Diyos nga makagagahom, himua nga sundo namon ang laygay kag mga sulondan ni San Pedro Damian, agud madangat namon ang kabulahanan nga dayon, paagi sa amon pagigugma kay Kristo, labaw sa tanan kag sa amon pag-alagad permi sa imo simbahan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suro kay San Marcos, Kapitulo 9, versikulo 14, tubtob 29. Sa pagbalik nila sa iban nga mga gintutunan, nakita nila nga ang ilang mga kaupdanan, ginalibutan sa mga madamo nga mga tawo, kag may mga manunudlo sang kasuguan, nga nagapakigsuay sa mga gintutunan. Natingalagid gilayon ang tanan nga mga tawo sa makita nila sa Jesus, kag nagdalagan sila palapit sa pagtamyaw sa iya. Ginpamangkot niya ang iya mga gintutunan. Ano bala ang ginasuayan ninyo sa ila? Nagsabat ang isa, gikan sa kadaman, "Manunudlo, gindala ko sa imo ang akon anak nga lalaki, nga gingamhan sang isa ka espiritu nga apa. Kung ginasakit siya sini, ginalampos siya sa duta, nagabura ang iya nga baba, nagabagrot ang iya mga ngipon, kag nagapalanig-a ang iya lawas. Ginpangabay ko ang imo gintutunan, nga tabugon ini, apang hindi sila makasarang." Nagsiling si Jesus, O kaliwatan nga wala sing pagtuo, tubtob sano pa ako magupod sa inyo? Tubtob sano pa ako magbatas sa inyo? Dalha siya diri sa akon. Gindala nila ang bata kay Jesus. Sa makita sa Espiritu si Jesus, sa gilayon ginpakurog sa Espiritu ang bata, napukan sa duta kang nagligid-ligid, nga nagabura ang bakbak. Si Jesus nagpamangkot sa amay sang bata. Kasano pa natabo ini sa iya? Nagsabat ang amay, "Halin sang pagkabata, masunson nga ginahaboy siya sini sa kalayo, kag sa tubig agud patyon siya. Apang kung makasarang ka, kaluoy kag buligi kami." Si Jesus nagsiling sa iya, Nga nagasiling ka, kun makasarang ka. Ang tanan mahimo sa iya nga nagatuo. Sa gilayon nagsinggit ang amay sang bata, "Nagatuo ako, buligi ang akon jutay nga pagtuo." Sang makita ni Jesus nga nagadinalagan palapit ang madamo nga mga tawo, ginakigan niya ang malain nga espiritu. Apa, kag bungol nga espiritu, dinamanduan ko ikaw. Gwa ka sa iya, kag hindi na magbalik pa sa iya. Nagsyagit ang malain nga espiritu. Ginpakurog niya sing tama ang bata, kag siya nagwa. Daw bangkay ng bata, gani madamo ang nagsiling. Patay na siya! Apang ginuyatan siya ni Jesus sa kamot, kag ginpabangon, kag siya nagtindog. Sa makasunod si Jesus sa balay, ang iya mga gintutunan nagpamangkot sa iya, sing silahano na lang. Nga abalang hindi kami makatabog sa tumalain nga espiritu. Si Jesus nagsiling sa ila, Yadto nga sahi sang espiritu, hindi matabog sa iban nga paagi. Luwas lamang sa pagpangamuyo, kag pagpuasa. Para sa aton pagpamalandong sa Ebanghelyo nga aton nabatian, sa liwat pagaupdan kita ni Father John Glenn Maleficiar sang Society of St. Paul Iloilo, paagi sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflection.
Maayong aga, kag welcome sa aton programa, Father J.K. Maayong aga, Sister Ninya, kag mga utod ko kay Kristo. Salamat sa Dios kay Lunes na naman. Kabay pa nga manami ang inyo pagbugtaw, kag ang grasya sang aton Ginoo yara sa inyo sa adlaw nga ini. May ara kabalad ako nga ginakabalak-an subong. May ara isa ka tawo nga sa iya pagtulog nagdamgo ini nga iya na istorya ang Dios. Sa ila pag-istoryahanay, iya ginsugid sa Dios ang tuman kadako niya nga problema. Ang Ginoo naton nagsabat sa iya paagi sa pagbutang sang isa ka daw kotse kadako nga bato sa atubangan sang iya balay. Dayon, ang Dios naghambal sa tawo nga iya i-push ukon itulod ang bato nga ini. Ginhimo sang tawo ang ginsugo sang Dios sa iya. Wala ini siya untat sa pagtulod sang dako nga bato sa atubangan sang iya balay. Ugaling, bisan ano pa ang himuon sini nga pagtulod, napaslawan siya sa pagpahulag sang bato. Sang nakapoy na ang tawo sa iya ginahimo nga pagtulod, nagreklamo siya sa Dios. Nagsiling siya, "O Ginoo, ang tanan nga pamaagi ginhimo ko na sa pagtulod sang dako nga bato sa atubangan sang akon balay. Ugaling wala ko ginapahulag ini. Nga aman, ano ang rason sang akon kapaslawan sa pagsunod sang imusugo?" Ang Dios nagsabat sa tawo, "Abyan, ginhambalan ko ikaw nga imo itulod ang dako nga bato nga nahamtang sa atubangan sang imo puloy-an. Ugaling wala ako naghambal sa imo nga kinahanglan mapahulag mo agod magsaylo ang ini nga bato. Amo ina nga nagareklamo ka kay abi mo, napaslawan ka sa pagsunod sang akon sugo. Abyan, tanawa ba lang imo kaugalingon? Hindi ba lang mas nagdugang ang imo kusog? Hindi lang ini sa imo pisikal, kundi sa espiritual man nga aspeto. Samtang nagahimo ka pamaagi sa pagpahulag sang bato, nabatyagan ko ang imo pagsalig sa akon, kag napuno sang paglaom ang imo paminsaron. Salamat abyan, kay ginhimo mo ang tanan, agud matuman ang akon sugo. Salamat sa pagpush mo sang bato. Karon, abyan, ako nakuhaon ang dako nga bato sa atubangan sang imo puloy-an." Mga utod, ang tuman kadako nga bato sa istorya nga inyo nabatian, simbolo lamang sang mga dalagko naton nga mga ginakabalak-an sa kabuhi. Ginatugutan ini sang Ginoo tungod may maayo man sila nga mga tinutuyo sa aton. Kasubong sang tawo sa istorya nga inyo nabatian, sa aton paghimakas sa pagtulod sang dalagko nga mga bato sa aton kabuhi, nagadako man ang aton kusog sang pagtuo kag paglaom nga mga tawo. Magtuo kita nga ang Dios hindi pabaya kung kita may ginaatubang nga mga palaligban. Maglaom man kita sa kaluoy sang Ginoo, nga iya kita paghahatagan sang nagakaigo nga kusog kag inspirasyon nga magpadayon bisan sa tunga kita sang dalagko nga mga problema. Gani sa inyo nga nagapamati subong nga may ginapanumdom nga mga palaligban, mga abyan, push lang. Sa inyo man nga nagapamati kag nabug-atan sa tuman kadako nga problema nga inyo ginapasan, mga abyan, push pa. Kag sa inyo nga nagapamati nga nadulaan na sang paglaom tungod sa kadamuon sa mga ginakabalak-an ninyo, mga abyan, push nyo pa. Si Jesus sa adlaw nga ini nagapasalig sa aton, ang tanan mahimo sa tawo nga nagatuo. Mga utod, magsalig kita nga hindi pabaya ang Dios. Wala kita ginapabayan ni Jesus. Magtuo kita sa gahom sang iya kaluoy kag paghigugma sa aton. Amoy na, mga abyan, kung anuman ang inyo ginapasan nga mga problema, kung may ara kamo dako nga palaligban ukon ginakabalak-an subong, hindi magkalipat. Push nyo pa. Push. Pray until something happens. Amen. Madamo gid nga salamat, Father J.K. sa aton reflection sa sining nga aga. Kung gusto ninyo makigangot sa mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, mahimo ninyo sila makontak paagi sa ila FB page St. Paul's Iloilo. O kung makigangot sa sining nga address, Society of St. Paul,
Aganan, Pavia, Iloilo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita dire. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo, nga amo ang dalan, kamatuuran, kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. San Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sa kawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag Minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mga Western Visayas, syudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga paratuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato nga mga kabombo, no? Sa ato nga mga kauturan, nakadasig lang sa mga inadlaw nato, no? Lunes naman kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 21 kita sa bulan sang Febrero tuig 2022.
Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tob-tob alas sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pila ka mga nagapanguna mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa inyo subong aga ang aton mga bombo patrol reporters sa field. Subong man aton mga bombo volunteers kag bombo correspondents. Ano bala pila ka maragapanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan. Pinaiyak ka mga regapanguna nga mga balita nga aton iya nga paghahatagan sa pagtamod subong no sining sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sining Lunes naman edisyon sang aton iya nga pala tuntunan. Una kita sa mga regapanguna nga mga balita lokal sa subong iya nga aga aton iya nga tutukan kag aton iya nga diskusyonan ining ambush iya mga kabinan nga nagluntad no sa may kahapon nga adlaw sa may San Carlos City, Negros Occidental no ining ambush nga nagluntad kung sa rin nabilin iya mga kabinan ang tatlo ang patay kag isa ang critical sa karon sa hospital. Kag subong man sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Diskusyonan naton dugang pa iya nga mga nagapanguna nga mga balita no aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga ang mga nagapanguna nga mga balita local. Mayara man iya mga kabinan no sang sining nagluntad nga vehicular accident sa syudad iya sang Talisay kun sa din nadulaan gid sang kabuhi sa kalalaki no sining aksidente naman sa dalanon kag sa mga kauturan ta no kag sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita no balita local ang ining paglunsyar sang kasimbayanan no sang PRO6 ukon ang kapulungan ng inyong pulis ng inyong sundalo ng inyong bantay dagat ng COMELEC no so amo ning ginlunsyar iya no mismo no kahapon iya nga adlaw man no sa aton iya nga mga kabombo no at lahat ng lingkod bayan kasama ang simbahan at pamayanan para sa secure, accurate, free and fair elections no meaning safe 2022 no so aton man ini iya nga diskusyonan okay sige no so subong man sa aton iya nga mga kabombo pila pa iya ka mga nagapanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga aton iya nga diskusyonan sa mga balita pungsudnon nga aton iya nga tutukan driman sa aton iya para tuntunan sa Bombo Report sa first edition no si Senator Ping Lacson kag Senate President Tito Soto kritisar bla no ang pag-impose ang sindugang nato niya mga kabinan nga taxes no so hibaloon naton ini ha sa aton iya nga mga kabombo kag subong man sa aton iya nga mga kauturan no sa aton iya tutukan taman pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita no aton iya nga diskusyonan dugang pa nga mga balita pungsudnon sa subong iya nga aga kag of course balita iya mga kabinan nagikan sa luwasang pungsod no hibaloon naton ang update sa gihapon sining ginagamo sa tunga sang Russia kag sang Ukraine ibaloon ta ha ang pila iya ka mga latest nga mga update kang ginakangawan kundi ang Russia nagapatigayon sang military drills no ang ginakangawan diri ang posible iya mga kabiran nga pag pangatake no dibla amotong ginakawan especially mga utod naton nga mga Pinoy nga yara didto iya mga kabiran sa may Ukraine no
ado gina kulukulbaan na sila sa karon, no, kung anong pwede himuon sa Russia kay nibalawanta pila ka mga kapungsuran ang nagabulig dire, no, kaga subong man sa ato riya nga mga kabombo chikero naton pila pa iya ka mga regapangunang mga balita ato riya nga tutukan karon, magapakig-angot man kita sa ato riya nga bombo correspondent direkta iya mga kabinan sa may United Kingdom kay Sir Ramili Sugon. Kamusta? Kay may bagyo dito iya sa UK. Anong pinaka-latest dire, no, nga update, pinaka-latest iya nga development sining bagyo kaga subong man si Queen Elizabeth daway gid kaluwas, no, nga nag-positibo man siya sa COVID-19, no. So initanan ha ang aton iya nga tutukan, ang aton iya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong iya nga aga diri gid lamang, no, sa sining Lunes naman edisyon sa aton iya nga paratuntunan sa Bombo Report sa first edition sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita. Okay? Sige, no? So, kamustahon man naton sa subong iya nga aga, kamusta na yung sitwasyon naton diri sa palibot sa syudad sa Bacolod kay ma-update kita sa ning pagpang-ambush kung sang tinalikdan nga si Mana, no? Ang pag-ambush dumduman nito sa Banwasang Binalbagan kung sa din ang patrol car mismo sa kaya mga pulis gin-ambush. No, so ginapasalamatan to naton kay ti may mga pulis nga, although may mga pulis nga mga pilason, pero sa aton iya nga mga kauturan at least, no, may mga nasamaran man, pero buhi na balang wise ang natamaan. But this time naman iya ning grupo sa mga individual nga ti ginambal maano ni nagpabulangan makadtos bulangan, no. So ini sila sa apat sila nga sakay sining sedan, no, auto, tatlo gidya ang patay, isa subong critical, no, critical. So amo ini ha sa aton iya nga mga kabombo, so diskusyonan naton sa subong iya nga aga. Pero subong iya nga aga again, kamusta ang aton iya nga palibot syudad sa Bacolod? Grabe, no, inabalang tadta gidya sang bala ang windshield kung makita naton ganiho sa picture nga gina-flash naton. Sus, grabing dugo mo sang driver nga ara mismo sa sulod, tapos ang pasahero niya iban ginhingagaw pa sa hospital. So ambal ni gani naton may ara sang isa pa didto yang critical niya ti syempre ginapangamuyuan nga kabay pa maka-survive, no. Ti ano man niya ang hibaloon naton ano pagid ang pinaka-latest nga investigasyon sini sang aton iya nga makatapos ang kapulisan. So amo ni gani again yara sa critical nga kondisyon ining isa sa apat ka mga pasahero sang sining puti nga Mazda 3 nga ginambush sa barangay Palampas, San Carlos City, Negros Occidental. Ti Domingo sang aga, no, meaning kahapon niya daw madumduman naton nga nagasakay sa puti nga Mazda 3 sanday Andre Fajardo, 18 anyos, residente sang Ilagan Extension, Barangay 6. Russell Bukaw, 40 anyos, kasado, residente sang Urban Phase 1, Barangay Rizal, Rudy de la Fuente, 51 anyos, Kagrinante Chu, 27 anyos. Lunsay ni sila, residente sang San Juan Baybay, San Carlos City. Sang ini sila ang ginambush sa Sitio Villa Elena, sa syudad sang San Carlos, no? At tad again sang balang ning auto, gari dead on the spot. Sanday Fajardo kag Bukaw samtang dead on arrival sa hospital si De La Fuente. Sa karon confined sa San Carlos City Hospital si Chu, kagyara sa critical nga kondisyon. Hindi ka ni mag-critical kay susperte gid, no? Tad sambala. Ti supposedly padulong ni tani sa Bulangan, sang ambush ni sa Ledesma Heights. Sila padulong sa Bulangan. Kung makita yung lugar, area, samtang ginapakita naton sa inyo, ti ano gid yay? Ang palibot siya, ti medyo na yung pamalay, taas ang mga ano kakahuyan or mga puno sang kahoy, may mga hilamon. So meaning
ano gid siya ya? Gin plano. It could be nga dira gid sila ya bantayan kay ti layo sa pamalay kay wise ang may makikita because nga tigido ka maligwin balang lugar. Dumduman yung tos barangay Biaw sa Banwasang Binalbagan. Amo-amo man ni siyang area, no? Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. So, padayon ini sa karon nga ginahibalo pa sang aton iya nga mga katapos ang kapulisan. Sinuning mga sospetsado. Ano ang motibo nga aman ginambush ini iya makabinan ang mga biktima. Susperte. Tiyaraong isa ho sandigan na lang sa kita sa loob sa salakyan, no? No? Grabe, no? Ang ilabla mga posisyon, ang driver ho nagduko. So why na? Pertik sakit, no? Nga klase sang pagpatay. Grabe, pinaarakan, na in broad daylight. O galing nga munang hambal naton, kay tungod sa aton yung mga kauturan, sa aton yung mga kabombo, tungod nga ang lugar, ligwin, why sang mahimo makakita. Chekero nato na yung unang hugnat sa balita sang patrol, madulong sa aton subong yang aga si Bombo Grace Lynn Lubaton sa piyak nga linya. Bombo Grace sa unang report, hugnat sa balita. Good morning! Bomboan, good morning. Lunes naman nga adlaw. Bomboan live kita subong sa Dalan San Juan, syudad sang Bacolod. Bomboan, no? Lapit gid sa Station 1 kag sa Public Plaza sang syudad sang Bacolod. Sa Bomboan ang aton sining tiyempo, no? Ang doka mahangin gid, no? Kag wala sang bituon nga makita sa kalangitan. So masako-sako naman Bomboan ang mga trapiko, no? Especially diri sa likod ko damo na jeep nga naglalabay, no? Nga may mga pasahero naman. So wala pa man din mga street cleaners, no? Posible dito sa Pihak Mera na. So Bomboan ang aton sining probinsya sang Negros Occidental, no? Especially kagapon Bomboan, no? Mera sang pag-ambush naman, no? Tabo sa norte naman nga bahin sa probinsya. Last week dito sa south nga bahin, 3 ang pilason. Diri naman niya sa norte, 3 patay. Bomboan, nga lunsay lalaki. Kag ang isa, di hamba mo, critical, no? So, Bomboan kabay pa nga makasurvive ini siya kay para nga makabulig man, no? Ang iya sining nga mga informations kung may ara mangit sa mga informations Bomboan nga nakita abin, no? Sometimes nga ginapaarakan sila sang lupok, no? Ang nagkalain nga armas pangluthang kagapon nga adlaw Bomboan. So pamamuyo tagi na, no? Nga makasurvive ining nabilin nga biktima sang pag-ambush kagapon dito sa syudad sang San Carlos, especially sa barangay Palampas, Bomboan. So dapat ni sila Bomboan, mga lunsay lalaki nga nahibaluan ta Domingo nga adlaw masako ni ang iban, no? Sa mga bulang Bomboan. Pero ginabawal ganyan, no? Unless kung may permit ikaw, no? So ang didto, no, sang kahagapon nga adlaw tinakita man Bomboan, no, nga ang ining salakyan, no, nga kung sa diin 4 ang unod o kung ang pasahero Bomboan, may upod pagid nga mga manok, no, 2 ka bilog. So patimaan gid, no, nga ining mga 4 nga persona nga biktima sang pag-ambush kagapon mapadulong gid sa bulangan Bomboan. So meron to ganing isa ka manok nga may pilas gamay, no, buhi galing niya, no? Kag mayo pang manok naka-survive. Yes, Bomboan. Maayo pa ang manok kay naka-survive, no? Pero sa napilasan, Yes. Balko Bombo Grace pero napilasan. Yes, Bomboan, pero buhi saya, no? Sa pilaban bala ka mga bala, no? Nga nagigo sa sining Mazda 3, no? Puti nga Mazda. Bomboan, ang manok survive na survive. Aring 4, Bomboan, 3 ang patay.
sa paka-critical. So ang aton sini nga mga kapulisan mamuan no ang nagapatigayon man sa gihapon sang thorough investigation regarding sa sining pag-ambush no nga may nakita matugani alleged lang ni mamuan no nita pag i-confirm no mera sang illegal drugs bala nga nakita no kaga posible amuning rason mamuan no posible nga amuning rason nga ginparakan sila o kung tuyo gid nga patsyon ining mga persona nga rasulod sang salakyan mamuan. So allegedly may nakitaan base sa report nga illegal nga droga sa sulod sang salakyan. Yes, mamuan amo na sa no ang alleged information no nga aton man na kuha kag i-confirm ta na karon sa aton mga kapulisan dira sa San Carlos PNP kung matuod gid man ini no kay isa sa mga gilalantaw man no sa aton mga kapulisan kung ining apat may relation no sa illegal drugs mamuan. Oo nga ti amo ni kun abi hambalon naman nga ti amo ni kay allegedly mga drogista ti amo naman ning rason sang pagpatay sa ila or ano gid ang motibo kay kung tan-awo naton Bombo Grace no sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo paarak gid jay tanaw lang sitwasyon sang Mazda sang sarakyan no tad sang bala halikop gid ja halin sa atubang sa likod hasta ang guma sang salakyan niya ti nag-flat no nag-flat ang guma sang sarakyan. So, ang mga tao sulod sus ano na lang mo yun, nagatiso na lang ang sa driver seat bla sa una kag sa likod. No? Ang driver lang galing nagaduko it could be nagduko ni siya pagpaarak sa ila. Yes, mamuan. It could be nga amo na no ang driver naghingagaw pa duko but wala gid talawas bi mamuan no kag sa mga pila ka mga bulangan mo baan no may mga nadakpan abi mga kapulisan ga patagangan asang anti illegal gambling no operation permi or masami pa mabuan nga makitaan sang mga illegal drugs no ti mabuan ini nga mga idea o kun mga information ano pa na no imbestigahan no sa aton sining mga kapulisan kay ini basta-basta hamba mo gani no ang pagpaarak sini sa ila sigurado gid nga mapatay ni sila bombo ano kaga sa kilala ta pa ang ila sini nga lakat mo na pattern na nga daan planado yes no planado kaga ang salakyan nga ini wala pa naibaluan kung kay sino ni siya bomboan kay kung makita mo do ka bag-o no kanami pasang salakyan kung mga suspetsado nga sa likod sini no sang pag-ambush wala gid duwa nga ano ini teroho no para lang mapatay ang mga tuyo nila no nga patsyon mo ba kung tanawon mo inabalangin ano gid siya gin plano kag ginbantayan gid sila sa lugar no ang pagtanaw pag gid gani Bombo Grace sa salakyan it could be nga nagapundo ang salakyan kay nga wala siya ang agi niya bla why siya nagbalabag do ka straight sang salakyan no do nagpundo siya. Yes pamuan no makita mo no plastada sa salakyan no nagpundo gid no nag-stop gid do ano gid bala bomboan no naghatag sang time nga magpundo tapos amo na kay kung ang theory dire sang iba na observation sa ato diyang mga kauturan kung nagalakat na iyang salakyan mabalang-balang na siya Bombo Grace di ba kung terohon ka naglakat mabalang-balang ti tanawabla ang salakyan ho straight lang gid siya do nagparking siya dira. Yes bomboan straight lang posible nga ginsugata ni sila kung ginbantayan ginparahan bomboan ginparahan ginparahan nakita nga daan nila kung ang nagbantay sa ila tapos ginparahan nagpundo sila papalapit it could be nga ginpaarakan Bombo Grace. Yes mamboan kag aton panakarankuan sang information kung ining mga biktima may mga armas pangluthang man abi bomboan. Oo. So kung nakabalos man sila kung anong pagkahimtang no kay apat ni sila. Tapos, ini sila Bombo Grace, mga mag-amiguhay, related ni sila sa isa kag isa.
anong mga background din nila. Tapos, ang isa pa gid sina kung pareho na may mga illegal nga droga nga nagkalasapwan, related naman na yan sa illegal nga droga. Ano ni mga high-value target, street level individual sila, Bombo Grace? So, Bamboan, tagaan ta idea aton nga mga viewers, no? Once gani nga nagapamulang ang isa ka tawo, Bamboan, no? Damo na siya may makilala sa area. So, posible, no, nga sila nga daan makilalanay na o kung nagdalom lang ang ila sini nga pagkilalanay sa bulangan, Bamboan, or mga relatives man ni sila, no? Mga balaan, Bamboan. So, aton panakuan sa information kung ano man ni ang mga obra nila, no, regarding balas kung permi na sila gabulang nga daan, amula na bing ila nga habi man, no? Lain-lain nila edad eh. Lain-lain edad nila, may 18 years old, may 27 years old, may 51, kag may 40 anyos. Yes, Bamboan, lain-lain ng mga range nila, no, sa edad abi. So, posible man, no, nga isa ka operation ang ila sining gintipunan, no, nga nag-close na sila kag sa mga aktibidades nila ya ang pagkatugid sa mga bulang, Bamboan. Amo gani, no? So, grabe, no? Do, why makita mo expectar sa ni kay nga, a week ago, sa may barangay Biao, sa may Banwasang Binalbagan, may ginambush man tudor ang aton persa sa makatapos ang kapulisan, pati atorya, survive to sila tanan, no? Mga pulis, pilato, duha, no? 3, pati ang civilian, ang pilason, pero survive. But this time yan, sa San Carlos, why gid, tad gid yaya sang balaya, ano gid ya, inang, ano ni gani pagtawag, Bombo Grace, gin sigurado, gid ya mapatay gid sila ya? Yes, Bamboan. Nusulit niya sa natabo sa pag-ambush dito sa Banwasang Binalbagan, natabo kagahapon sa syudad naman sa San Carlos. So, Bamboan, kung aton nga analisahon, no, ining biktima nga isa nga nag-edad sa 18 anyos na si Andre Fajardo, no, dumag parente ni sila guro, no, napitay lang sila ni Russell Bukaw, Bamboan, kay ang middle initial or middle name ni Russell Fajardo. Oo. Russell Bukaw Fajardo. Yes. Russell Fajardo Bukaw. No, amo na siya. Yes. Oo. So, si Andre Fajardo, ano yan eh. No? So, magparyentihan na sila. It could be. Pero ang isa naman niya, si Ilagan, no? Si Rudy de la Fuente, amuning 51 years old, kag si Renante Chu, amuning 27 anyos. So, amo na. Chu, no? Chu, Bamboan. Chu. So, Renante Chu, amuning 27 years old. So, amo ni siya, si Renante Chu, ang confined subong sa hospital. But then, unfortunately, Bombo Grace, critical. Yes, no? Kag base may dugo ni nga Chinese, Bamboan, kay Chu. Chu. Amo gani, no? So, amo pa ni kadamo kita actually sa mga palamangkutanon sini kag explicar man ang ato mga katapos ang kapulisan sa kung ano ginang background. Ano ang pinakamotibo? Nga man nga ay ambush gid kamuya, bantayan gid kamuya, meaning planado, meaning nahibaluan ang routine nyo, diin kamo makadto, no? Ginbantayan gid sila sa lugar, maligwin nga lugar kay nga wala man layo man ang pamalay, puno pa sang kakahuyan, Bombo Grace. Yes, Bamboan, no, ang ila sini nga lakat di lang ya surprisingly, no, sila gin balabagan, but planado gid katama aton man makita kag nasahon ang sitwasyon kag pakadto pa sa isa ka bulangan. So posible man mabuan nga dugay na ni, no, nga nainit man sa ila ang mga suspetsado, no, do ginaisip na lang balang oras, Bamboan, kung saan nila mapatay, no, ang ining mga biktima, Bamboan. Yes, that's right. Sige. So, ibaloon lang nato, no? Sa ato niya nga mga kauturan kaga, sa ato niya nga mga kabombo, ang duga nga detalye, sining ambush nga nagluntad sa may syudad sa San Carlos, sa barangay Palampas, San Carlos City, Negros Occidental. Ano may mga, may nabatian ayhan ang mga tao sa palibot, Bombo Grace, kay in broad daylight mo? Yes, Bamboan. So, posible, no, may nakabati man sa insidente,
no, but anta pa na karon sang information kung may mga witnesses ni Bambuan, no, kay base nga may ara pa lang, no, nga nakabati kag nakakita panglayo lang Bambuan. So importante gid katama nga sa isa ka krimen, no, nga ginahimo or ginhimo Bambuan, importante gid nga may witness para nga dasig bala ang pagsolbar sang kaso bisan nga hindi umayong makita ang mga suspisado, no, but sa mga informations Bambuan, halimbawa sa mga plate number bisan nga nagamit nga getaway vehicle, no, mo matultol man ang mga suspisado. Okay, sige. Anyway, salamat gid Bombo Grace. Yes, Bambuan. Ini si Bombo Grace din Labaton nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Okay, sige. Salamat kid kay Bombo Gracelyn Lubaton, no? Saning unang hugnat sa balita gindraw sa aton subong iyang aga update saning nagluntad nga ambush incident sa Barangay Palampas. Barangay Palampas, San Carlos City, Negros Occidental. Kung sa riyan sa ato nga mga kauturan kag sa ato nga mga kabombo, 3 diri ang patay, 1 ang kritikal nga yara sa karon sa hospital, no? 1 ang kritikal. Ti ginapangamuyuan gid nga ining 1 nga kritikal nga sa aton nga mga kabombo si Renante Chu, 27 anyos, makasurvive una bes kag ti ikaduha, mas siya ang may personal account, mas nakahibalo kung ano gid ang natabo, no? Ano gid ang natabo sa sining ila nga pagpangambush, sa pag-ambush sa ila rather. 4 sila. Imagine bala, no? Sakay sa puti nga Mazda. Sanday Andre Fajardo. Si Andre, 18 years old pa lang, pero dead on the spot. Residente, hambal ko nagari kay ina, sang Ilagan Extension, Barangay 6. Si Russell Fajardo Bukaw, 40 anyos. Kasado man kag residente sang Urban Phase 1, Barangay Rizal. Rude de la Fuente, 51 years old. Kagrenante Chu, 27 anyos. Taga San Juan, Barangay Baybay. So kung manotice nyo, duha parehong lugar nga barangay, ang duha, other two lain-lain, pero taga syudad sang San Carlos ni sila. Ang ilang nga pang idaron, hambal ko na gani, 1 ka 18, 1 ka 40, 1 ka 51, kag 27. So ano mag-ano ni sila, magkilalahay lang, mag-amiguhay lang gidya. A group of friends sila. So, isa to sa mga ginatanaw pagid. Suro gani kay Bombo Grace, no? Allegedly, i-confirm tani sa ato ni makatapos ang kapulisan, may ara pa sa illegal nga droga. Nga nakitaan mismo sa salakyan. No? Kung magambal kita nga may ara sa illegal nga droga, ano ni sila? Ano ni mga background nila? Pwerte, no? Makita tayo dyan sa auto nga tad gidya isang bala. So, ano ni mga background nila sa ato ni mga kauturan kay sa ato ni mga kabombo? Mambal naman tayo ang mga drogista, mo naman ang pamatay naman sila. Ambal talaga niti. Nga kinanglan ta pang ipaagi sa amus na, no? I mean, kung makasasala, mga yung tao, nga kinanglan mo gidya patyon, no? So, kadamo pa sa mga palamangkutan nun. Kung makitaan ta ang plastar sa salakyan niya, nagpundo gid siya, no? Kay kung nagagiho na siya, debla, kalabanan mag-agree sina, kung nagagiho na siya, ma-struggle man ang salakyan, tursihon, balang-balang man na siya mo. So, nakaplastado siya. It is as if nga nagpark siya or nagdulog sila kay mayara sang nagabantay, ginparahan sila or ginparapitan sila. Tingin na tanaw ta kung 4 ni sila. Damo pag gini, no? Nga mga persona ang nagbantay kag nagpaarak sang luthang. Nga gin sigurado gid sa aton yung mga kauturan kaya sa aton yung mga kabombo nga madulaan sila tanan niya sang kabuhi. Sa 4 sa ila, again, 3 ang patay. 1 ang kritikal nga yara sa karon sa ospital. No? Yara sa karon sa ospital. San Carlos City Hospital. Ining 27 anyos nga si Renante Chu. Amo na lang gid siya karon. Ang sa critical condition, hindi kaya mag-critical nga muning kaimtangan mo. Halin sa una, sa kilid, kag sa likod. Grabe, no? It could be mag-amusin iting bantays niya. May ara sa likod, may ara sa 2 ka kilid,
May ara pagid sa tubang. Sus, kapait maniman. Nga pagkaimta, kagin sigurado, gida, kagin bantayan sila sa lugar na mabalaton, maligwin bla ng may kakakahuyan lang, no? Bukid sa kilid. Nga panigurado, nga waisang may makakita. De bala? So, we'll see. Sa aton nga mga kauturan, kag sa aton nga mga kabombo, bagay sa mga tagpalamat, ito hindi gid madula ang drugs. No? Ay kung magambal ka, sa ano bala? Sa kalabanan bala sa mga report. Bala nga, di may ginpamatay or may ginpatay. Ano naman ang rason, ano naman ang motibo? Mera naman na yun na matuhaw nga, it could be illegal nga droga. Oh. Iti pero yun sa ila, sining apat nga nining sakay sa puti nga, mas dani. Ang information naton nga nabaton may nakuha naman nga illegal nga droga. So duwa lang man bagay. It could be nga ga-engage ni sila or it could be nga luyag lang ipagpagwa. Ay kundi may nagambo siya ila. Di man iso, luyag lang ipagwa nga butangan to nila droga kag mabali ay related naman sa illegal nga droga. Si duwa lang man bagay. So that is why nga hibaloon gid naton sa aton nga mga kauturan sa investigasyon sang aton nga mga katapo sang kapulisan. Sakto gid kay bisan ano ka makasasala ang isa ka tawo hindi gid tani dapat pagpatsyon. Muna bla. Kay diriya sa aton sa kalibutan niya. Sa matasang babaw kag sa diri sa kasuguan naton sa duta. No? Hindi man pwedeng patsyon mong tawo. Because lang do tamaan na gid sila kasakit sa sosyudad, amo na ganing nga may justice system man kita ginatawag, no? Bisa ma-frustrate lang kita galing. Pero subong niya do na. Nablalin sa mga tinalikdan do na pauso na lang niya nga drogista ka, may patsyon ta, untay na lang ng TL mo karon Amo nang kakatabo. Realidad na subong nagakatabo. So that is why ining sa ambush nga niti ang anggulo na yung ginatanaw, it could be naman ayhan nga illegal nga droga. Isang una ganun yung mga placards man na subong niya, why ni may nakitaan sa ilaho. So, nang rason, kay pakadto ni sila sa bulangan. Amo ni mismo ang confirmation nga ini nga sila nga apat, pakadto lang ti may mga duhak manok sila galing nga dala. Sa to, manapilasan pa tong manok, pero bagay nila mayo pang manok, naka-survive pa. Pero ang mga amo niya, 3 gid sa ila dring patay. So, sa aton yung mga kabombo, santo, pero ari kahapon, we had an interview sa utod ni Russell Bukaw. Bukaw or Bukaw, no? Anong accent dari? Russell Fajardo Bukaw. Nga si Vicky ang iya utod ni, kaysa interview naton sa Bombo Radio kahapon. Ang pagkilala niya sa iya sa nga utod, ining 40 anyos, no? Nga dead on the spot. Upod ni sila sang minor di edad man. Hindi minor. 18 anyos, no? Mabuot ang iya utod, wala sang kontra, kag wala man naga-engage sa illegal nga mga buluhaton. Amo na yang konfirmasyon sa iya sa nga utod, tibuot niya utod, kuya. Why niya sang kuna ano man nga engagement sa mga illegal nga buluhaton, dalan illegal nga droga, wala. Amo na yung pagkilala niya sa iya utod. Pero tigin kumpirmar sang alkalde sang syudad sang San Carlos nga sa amo nga adlaw mayara man gid sang bulang nga ginapatigayon sa mga kabaranggayan sa syudad sa kada adlaw sang Domingo nga kadtuan kuntani sang mga biktima sang ambush. Kay that is why nga may bit sila nga manok. So tigong tanawon mo sa mga kabombota nahibaluan ang ilang kumbaga itinerary kung diin sila makadto. Din sila malabay. So, paano? No? So, kaginpang luthang or ginpang tiro na lang sila. Sa sining lugar sa barangay Palampas, San Carlos City, Negros Occidental. So, ibaroon na nato ang dugang pagid nga investigasyon diri sang aton iya nga mga katapo sang kapulisan. Nahanungod sining pag-ambush nga nagluntad again sa barangay Palampas, San Carlos City, Negros Occidental. 3 ang patay, 1 subong
ang critical sa San Carlos City Hospital. Ato ni diskusyonan, duga nga sa aton yung mga kabombo, mapos kita for a while pagbalik sa aton nga paratuntunan. Dugang pagid naton nga tupiko nga aton nga tutukan, dugay-dugay, manging kaupod na naton ang aton nga bombo correspondent, direkta iya mga kabinan sa United Kingdom. May bagyo dito. And then si Queen Elizabeth, why nakaluwas na COVID man. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Standby! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang
prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Gibalik na sa aton nga paratuntunan diri gid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Padayon ninyo kaupod subong yang aga Bombo and Sindol Sorilla. So sa mga tagparabati nato no, dapat aga pa ni magmalataga pa magbulugtaw kay kung may mga obligasyon kamo aga pa, temprano pa sa liwat. Bugtaw na, bango na ha. 10 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. This time mangin kaupod naton ang aton nga Bombo correspondent direkta sa United Kingdom. Si Ramil Sugon. Grabe, no? Ang pagbaha bangod sang puwerte nga pagbubo sang ulan nga nanginresulta sang evacuation sa pila ka bahin sang United Kingdom sa pagpanalasa sinini Bagyo Franklin. No, may severe flooding sa bahin sang Northern Ireland sa mga kabombo naton. Sa Yorkshire kag sa Manchester may mga evacuation man. Sa aton iya nga mga kauturan no, so amo ini sa karon to tan-awon naton. So sa pinaka latest nga update kag development may mga sa across sa may England no, may araman no sa aton nga mga kabombo. So, sa pila ka bahin gid sang UK, bangod ini sa sining bagyo nga nagluntad. So, chikeron naton, pinagi sa ato niya nga Bombo correspondent sa kay Ramil Sugon, ang pinaka-latest nga development, kamusta na sila? No, may mga yara man bala dito. So, anong pinaka-latest sa karon sa aton nga mga kauturan? Ano, hibaloon naton ha, with our Bombo correspondent sa subong iyang aga. Kabay pa nga ang tanan, no? Safe or wise ang kunano nga tamaan gid bla ka patal-patal nga epekto bangod sini iyang bagyo, no? Sang kakusog sang sini iyang bagyo, no? Sa aton nga mga kauturan. So checkeron naton ha sa subong iyang aga kay mangin kaupod naton sa liwat, no? I-welcome na naton ang aton nga Bombo correspondent sa pihak nga linya si Ramil Sugon. Sir, maayong aga halin diri sa Pilipinas, maayong gabi dira sa inyo sa United Kingdom. Yes, Bomboan, maayong aga kag diri sa UK sa nasiling mo na gabi diri no, pasado na alas 9. So far with regards sa Storm Eunice sa subong Bomboan. By the way, kamusta gali ang akon nga signal Bomboan kay may incoming kaming another bagyo kung storm nga mag-aabot diri nga si Storm Franklin. Gani man sir. Okay gid ang inyong signal. Pero dali lang gid gahigda siya. Paki-rotate ang imo nga video para magtadlong imo nga video. Okay na. Yes, okay na sir, no? Si Storm Franklin, si Bagyo Franklin nagapanalasa sa pila ka bahin iya sang UK, sir, pero si Eunice puwerte man ang ginbilin niya nga kahalitan sa inyo, Sir Ramil? Yes, so far sa subong nagbalik na no ang pila ka mga biyahe kaya mo gani ang dako nga o kung ginatawag nga disruption sa transportation
ang amon sini nga airport, ang Gatwick International Airport, ang amon sini nga Heathrow International Airport kag sa Manchester International Airport ang nagbalik na ini sa pagbiyahe matapos nga ginkanselar sa nagligad nga Friday ang pila ka mga biyahe nga nagalabot ini tanan sa 500 ka mga flights. So balik na ini sa subong, then ang ginapatigayon man ang clearing operation sa mga debris nga yara sa mga release ang train kag amat-amat man nga nagbalik. Sa bahin naman Bombuan, ini sa epekto sa nga storm Eunice nga may kabaskugon ini nga 122 miles per hour o kon 195.2 kilometers per hour nga nag-igo diri sa UK nga amo ini ang sa maragta sang UK, amo ini ang pinakabaskog nga bagyo nga nag-igo diri. Pero sa subong amo ina sa masilingan nato nagbalik na ang pila ka mga transportasyon kag subong man ang biyahe sa may Calais ang halin diri sa Dover amo ni pinakadako nga port nga magkadto ikaw sa main Europe dira sa may Dover pakadto sa Calais, France. So kag sa may bahin naman sa nga Irish padayon naman nga nagabiyahe subong Bombuan. So far sa mga electric nga o kon na electric supply o kon mga kuryente nga na-cut off sa pila ka mga panimalay, madasig ang ila sini nga response diri sa ginpahayag sadto nga nagalapot sa 430,000 ka mga pamalay nga nadulaan sa kuryente sa subong as of mga 9 kaina sang aga, mga 155,000 na lang no, out of 430,000 ka mga panimalay nga nadulaan sa kuryente Bombuan. So meaning amat-amat na sir ang restoration sang kuryente. How about sa evacuation, sir? Usually diri Bombuan ang mga nadulaan o kung na-damage ilang mga balay. Usually hindi ka ba damo kayo ang na-damage no, kaya mga structure diri sa balay mapag-on unless nga matumbahan ini sa mga kahoy kay usually amo ini ang dako nga halit diri sa amon ang matumbahan sa nga kahoy ang imo sini nga property o kung malupad sang hangin ang imo sini nga atop kag pila ka portion sa nga imo nga balay. Pero as normal daw ilisipon lang gid Bombuan kag kun yara ikaw sa mga masiling naton nga totally gid damage yung property gina-hotel ini sila Bombuan daw maayo ang ila sini nga sitwasyon. Oo, okay. So at least sir no, ano ni gani kag ang relief ang operation sa inyo dira sir madasig man. Yes, madasig kayo no, makita naton nga ang bisan ang pagdala sa mga victim nga na injured kakang iba na hingagaw nga madala sa ospital pero bangot sa tuman nga kafatal sang ila sini nga kuan 4 gid o kun 3 gid diri sa may part sa nga England kag sa bahin sa nga isa ka isla ang nadulaan sang kabuhi bangot kay natumbahan sa nga matawag naton sang kahoy samtang nagabiyahe kag ang iba na luparan sa nga dako nga debris nga naigo ila sini nga salakyan kag nadulaan sa nga kabuhi Bombuan. Oo. Sa diin nga bahin sang UK sir ang ining wala pagid nakabalik ang supply sang kuryente. Ini kabahin ini sa maya bahin sang south and southeast sang England kag portion sang Wales no. So amo ina subong ang pero madasig dire Bombuan within 3 days or 4 days mabalik na ni ang kuryente kaya madamo ini sila nga isa hindi lang ini sa company ang nagapadalagan dire sa mga kuryente no sa nga companies nga naga supply sang kuryente may Scottish supply may ara sa nga Northern kag madamo pa so madasig ang ila sini nga response sa pag-restore sa nga electric supply sa mga pamalay diri Bombuan. So meaning to say amo na ka ano ni gani no kay baluman kita no kundriya sa aton sa previous mga amo sina so meaning
mabulanan pa, pilahan pa kasimana, pero at least dira sa inyo, sir, maski ano kakusog sang bagyo, karasig sang restoration, no? Pero, Sir Ramil, hambal mo na gani, doon mo ning isa sa mga pinakakusog nga bagyo nga na-experience nyo dira sa United Kingdom? Yes, amo ini ang pinaka-mabaskog by history nga nag-igo dire kay ang last nga pinaka-mabaskog amo atong sang naglikan ka Disyembre 15, 1979 o kuna 32 ka tuig ang nakalikad sa may Cornwall nga may kabaskogon nga 118 miles per hour bumbuan. So ang ini subong nga nag-igo sa amon nga bagyo nga si Eunice may kabaskogon ini nga 122 miles per hour. Kusog siya, sir, pero at least, although masubo-subo man 3 patay, pero 3 lang gidyang patay, no? Yes, kaga sa nga naglapot na ini sa mainland Europe, may 16 ka mga tao dito ang nakalamatay bumbuan bangod sa sining storm Eunice. Oo. Sir Ramil, pero exit na si Eunice, balik ng biyahe sa inyo dira ang mga flights. Pero si Bagyo Franklin, amo naman yung pasulod. Ano nang pinaka-latest sa iya? Yes, ang ara lang kami kay ang Eunice to by color coding kami diri bumbuan. Ang Eunice to red lights gid kamo diri, red color. Sa subong ang amon diri amber lang ini siya. Ang amber daw kung sa traffic light bala daw orange o kung daw yellow bala iyan nga color daw mild lang ini sa mas hagan-hagan ang iya sini nga epekto pero ginahambal sa gyapon labi lagi sa mga seaside nga mga lugar nga direkta nga maigo sini nga storm Franklin nga mag-andam lang no kag sa mga riverside nga posible nga makasaka ang tubig. So amo ina ang paandam sa amon sini nga mga opisyalis diri nga maghalong nga pila na lang ka oras kag magkaabot man ini ang storm Franklin diri sa UK bumbuan. Aha. Okay, sige. At least, sir, no, na lampuwasan yun kag ining si Franklin ang palabuton. Hindi siya amuna kakusog kumparar kay Bagyo Eunice. Yes, bumbuan. Akon actually bumbuan ini nga daw pinaka weird ini nga natabo kay within a week 3 gid ka bagyo ang sunod-sunod nga nag-abot diri sa amon. 2 ka adlaw antes nag-abot ang Eunice, ginigo kami diri sa storm Dudley. Then 2 days after ang storm Eunice kag subong ikatatlo within a week lang ay ning si storm Franklin bumbuan. So amo ning nga tiempo, sir, amo man gid ning inugsulod sang bagyo dira sa inyo sa UK, Sir Ramil? Usually daw hindi gid amo sini ka ikit kaga hindi inik amo sini ka baskog ang hangin nga nagaabot diri sa amon kag hindi para sa aton nga daw seasonal ini daw pinasahi ini nga tiempo sa subong nga atubang diri sa UK bumbuan no nga hindi daw normal para sa aton nga kun tiempo tig-ululan may ara sang bagyo diri daw abnormal ini klase nga nagtupa sa amon diri nga sunod-sunod nga 3 ka bagyo sa subong. Okay. Anyway, Sir Ramil, no, so kabay pa, mas madasig pag ang restoration, so may mga ara pa sa mga power interruptions, pero again, hambal mo na ganit, balik naman sa ang mga flights, balik naman, no. Pero sir, before kita magtapos ang ato niya interview, subong yang aga, si Queen Elizabeth nagpositibo gid sa COVID? Yes, gin-confirmar ini sang baking hampalas nga ang amon sini nga Queen ang nagpositibo sang COVID-19 kaina no nga may mild symptoms ini siya nga suno sa pahayag officially basahon ta in toto para mangina precise kag accurate. Buckingham Palace confirmed that the Queen has today tested positive for COVID. Her Majesty is experiencing mild cold-like symptoms but expect to continue light duties at Windsor over the coming week. She will continue to receive medical attention and will follow all appropriate guidance. So, sa subong kay nabatian sang tanan, madamo subong nga mga
minsay ang gipaabot sa Queen, labi na gid ang amon sini nga Prime Minister nga si Prime Minister Boris Johnson na nag-tweet ini siya sa social media nga swift recovery. Ang amon sini nga Labour leader nga Sir Keith Starmer naghatag man sa iya sini nga minsay. Ang amon sini nga Health Secretary nga si Queen kag ang amon sini nga Home Secretary nga si Priti Patel. So madumduman bumbuan sa source nga aton nga nakuha nga dito mismo sa may sulod sa Windsor Castle kung saan dito nagtinir ang Queen, may ara sa nga nagpositibo dito no nga mga tinawo nila kag pila pa ka mga staff nila sa Windsor Castle. So antes ini nga ginkumpirmar nga nagpositibo ang Queen, may yara na kagin pa idalong bumbuan nga maid-id nga pagbantay sa Queen bangod kay ang Queen naka-close contact ini siya sa amon sini nga prinsipe nga si Prince Charles ang iya sini nga kamagulangan nga bata nga nagpositibo sa COVID-19 sa nagligad o kung sa nagligad nga semana sang mga 6 days ago no nga kung sa din amo ini nga maid-id nga ginasunod o kung gina-monitor ang iya sini nga health. So eventually nagka-positibo gid siya kay nag-close contact, may close contact ini siya sa iya nga bata. Pero ang maayo lang diri bumbuan kay ining si Queen Elizabeth ang matawag naton nga fully vaccinated ini siya nga nakaroon na medyo mild ang symptoms na una ini siya nga nabakunahan sa iya sini nga first dose ang Enero sa nagligad nga tuig, then ang iya sini nga second dose sa nagligad nga Marso kag ang iya sini nga third o kon ginatawag nga booster dose ang natigayon sa Oktubre 2021. So sa bahin naman ni Prince Charles nga nag-self-isolate ini siya, natapos niya na ini ang iya sini nga self-isolation sa nagligad nga Webes, kaga ini man ang ikaduha niya nga tinion nga na COVID ini siya bumbuan. So sa mga iya sini nga mga engagement gin-cancel ini, kag subong man ang iya sini nga asawa nga si Camilla, ang Duchess sang Cornwall, ang nagpositibo man sang COVID-19 kag naka-self-isolate subong, kag may ara sini siya nga ginabatyag nga a bit of tiresome o kung may pagkakapoy. No? So ina ang natabo sa kay Prince Charles nga siya ang una nga nagpositive kag nagsunod ang iya sini nga iloy nga si Queen Elizabeth nga ang una niya sini nga nag-positive ini siya sang Marso sang 2020 nga kung sa diin nadulaan kanini siya sunod sa report nga nadulaan ini siya sang sense of smell kag sense of taste. So pero nagbalik na ini bumbuan. So amo ina ang latest nga bahin sa Queen nga gin-confirmar nga nagpositibo ini siya sang COVID-19. Okay, sige. So at least kung tanawon naton, although nag-positive si Queen Elizabeth, pero makita mo nga mild, katama, no? Kung may symptoms man, very mild, and because nga vaccinated siya, isa na dira, kag naibaluan naton nga na booster pagid siya sa Ramil. Yes, Bombuan, pero before sina madamo ini siya sa gipatigayon nga mga engagement katulad sa nga nagligad nga Pebrero 16 nakapatigayon ini siya sa ginatawag nga in-person engagement sa Windsor Castle paagi sa pagpakikita in person sa incoming namon nga Defense Service Secretary nga si Major General Eldon Millard kag sa iya sini nga ginbuslan nga si Rear Admiral James MacLeod sa nagligad nga 16 sang 17 nagpatigayon pa ini siya sang video link sa may Windsor Castle kag dito sa Buckingham Palace agod ibatunon ang bag-o nga ambassador sang Jordan nga si Manar Dabas nga via video link. So may mga activities ang amon nga Queen pero sa siling nga sang amon sini nga doktor nga dapat hagan-hagadon niya ang iya sini nga mga
engagement bombuan. Active pagid siya sa gyapon, no? Si Ramil, no? Very active. Si Queen Elizabeth. Yes, medyo maloyal loyal na sa gamay kay ang iya sini nga edad subong 95 anyos din ang ginapaabot kid nga pinakadako nga selebrasyon ang iya sini nga pagkorona sa iya o sa iya sini nga coronation nga giniwas sang June sa nagligad nga 70 years ago nga ang subong kay magpatigayon sa sang platinum anniversary sa iya sining ika-70th anniversary o kun platinum jubilee nga pagkahiwaton ini sa June 2 to 5. So amo ina ang ginapaabot sang tanan nga ma-celebrar diri sa United Kingdom kumpuan. Okay, sige. By that time siguro okay naman ang tanan, no? Kay ti amat-amat balik naman kita sa normal. Kamo dira sa UK, amo naman si Ramil, no? Kay ti halos vaccinated naman ang tao dira. Yes, mga 90% ang first dose kag mga almost 90% man ang second dose ang amat-amat lang saka ang sa third o kon booster nga mga 70 plus na subong. I think mga 70 something. Pero ang mga 5 to 11 kaya hasta lang sa 12 ang ginabakunahan sa subong, ang 5 to 11 maka-start na in weeks from now. So amo pa na ang patigayon sa gobyerno nga ipatuman bubuan. Okay, sige. With this, sa aton nga Bombo International Correspondent direkta sa United Kingdom, si Ramil Isugon, sir, madamo gid nga salamat kag sa liwat, no, maayong gabi dira sa imo sa United Kingdom. Yes, nagikan diri sa England, United Kingdom, ini si Bombo Correspondent Ramil Isugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Madamo gid nga salamat sa aton nga Bombo International Correspondent direkta iya sa England, United Kingdom, si Ramil Isugon. Sining update sa kay Bagyo Eunice nga baw, puwerte. Sa Friday, mga cancellation of flights, mga nagpanalasa, gid bala, no? May 3 ang patay, puwerte nga pagbaha, but this time, amat-amat na, although mayara pa man gid ya, wala na restore ang kuryente, pero hambal ni Sir Ramil, dasig lang na sa ilaya, no? And then, tapos ni Eunice, may Franklin na naman, si Bagyo Franklin naman, pero hambal ni Sir Ramil, ang alert sa ila is orange na, meaning hindi tanto siya kakusog kumparar sa kay Eunice nga nag-red gid ang alert warning para sa ila, no? Ang signal, ang warning sa ila nga mga residente. So hindi siya tamaan kakusog. Prior kay Eunice, may isa pa gani ka bagyo. So manyati do amo ni siya, no? Si Eunice ang isa sa pinakakusog nga bagyo nga nag-abot sa United Kingdom. Nga kung sa diin, puwerte nga pagbaha, no? May mga yara gid iya mga kabiran sining ginatawag nga mga power interruptions gid na sa aton nga mga kabombo. Okay? Sige, dugay-dugay. Yari naman ang aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, para sa aton iya nga pagpatigayon sang region-wide tie-up sa subong iya nga aga. Ang aton nga flagship station, ang Bombo Radio Iloilo, subong man ato mga sister stations, ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo. Kamusta na to sa aton iya nga mga sister stations, no? Sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita sa subong iya nga aga. 32 minutos na ang nakaligid sa oras nga 5 sa aga. Yari na, Bombo Radio Western Visayas, welcome and good morning! Maayong aga sa liwat, Bomboan. Sa liwat, maayong aga man sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita, namon direya sa may syudad sa Bacolod sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental, yara sa kritikal nga kondisyon ang isa sa 4 ka mga pasahero sang puti nga Mazda 3 nga ginambush sa barangay Palampas, San Carlos City, Negros Occidental. No? Nahibaluan naton kahapon ni Domingo mga alas 10 ang takna sa aga, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, natabo ining pagpangambush, no? Kay nagasakay sa puti nga Mazda 3 sanday Andre Fajardo, 18 anyos, residente sang Ilagan Extension, Barangay 6, Russell Fajardo Bukaw, 40 years old, kasado, residente sang Urban Phase 1, Barangay Rizal, si Rodi de la Fuente, 51 anyos, kag Renante Chu, 27 anyos. Lunsay, residente sang San Juan Baybay, San Carlos City, sang silang ginambush,
no, sa Sitio Villa Elena sa syudad sang San Carlos kahapon ti tadtad gid ni sang balang auto gani dead on the spot gid ang tatlo. Sanday Fajardo, Bukaw kag dead on arrival sa hospital si De La Fuente. Ti karon naka-confine sa San Carlos City Hospital si Chu, amuning 27 anyos, pero Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, yara sa kritikal nga kondisyon. Di may mga aligasyon, may ara sa nasapuan, nakitaan, illegal nga droga sa salakyan. Pero sa panaysayon kay kahapon, we had an interview man sa isa sa mga utod, sining biktima utod ni Russell Bukaw nga si Vicky, amanyati, buot niyang akon utod. Wala ni siya kontra, wala man din siya nag-engage sa illegal nga buluhaton. So amo pa rin pala mangkutanon, ano ang rason nga agin ambush gid sila agin bantayan sa maligwin nga lugar. Kung man-notice naton sa lugar Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, puno sang kakahuyan sa nabukid nga bahin, no, kay pakadto ni sila yang tatlo sa bulangan kay sa kahapon nga adlaw mayara sang bulang, no. So pakadto sila nga apat rather sa bulangan, pero ginambush, no, sang tubtub subong wala pa makilalan ti ginatanaw diri damo nga mga suspetsado kay ti tad gid sang bala mo sa tubang, sa bagtimbang nga bahin, sa likod sang salakyan, kag subong man astang gumasang salakyan, ti syempre flat, meaning hindi iya makadalagan. Samtang sa duwang panamon diri nga balita, no, isa man nadulaan man isang kabuhi ni isa ka lalaki sa nagluntad nga vehicular accident sa Barangay Concepcion, Talisay City, Negros Occidental. Domingo ni kahapon isang hapon, no, sa impormasyon nga nakuha lamon diri sa Bombo Radio Bacolod nga maniho sa motorsiklo ining lalaki nga ti sa karon padayon nga ginahibalo pang identity kay nag-overtake ni siya rason nga nabangguan sining salakyan sa pihak nga lane, no, para gina-identify ining biktima. Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, bago naman kami nakapagigangot sa aton nga Bombo International Correspondent direkta sa England, United Kingdom, si Ramili Sugon sa pagpanalasa ni Baguio Eunice. So dito amat-amat na ang power restoration, ang ang cancellation sang flights, balik naman subong, pero ti amo na pag after ni Eunice yang duay paginsyado sila makabutwa bangod sining pagbaha man ti ara naman si Bagyo Franklin, no, pero hambal ang dito ang abiso nga hindi man siya tam-an kakusog kumparar iya sa kay Bagyo Eunice kag si Queen Elizabeth na gid na infect, no, meaning nagpositibo sa COVID-19. Amuning mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombolinsi, kag maayong aga Bombo Radio Western Visayas. Nga mo naman niya mga balita sa syudad sang Rosso, bugos nga probinsya sang Capiz. Kahapon sang aga may isa diri ka bangkay sang isa ka manugbulkit, no, ang nasapuan na lang at wala na sang kabuhi sa sulod man mismo sang iya ginaubrahan nga bulkitan. Padayon sa karon nga ginimbestigahan sa mga kapulisan kung bala may ara bala sang foul play sa sining pagkasapu patay sa bangkay sang biktima nga ginkilala gani kay Genie Boy alias Jimboy Patino, no, taga bahin giniya sa sang Iloilo, probinsya sang Iloilo, pero madugay naman siya diri nga naga-star sa may bahin sang Urban 4, Barangay Milibili, sining syudad. Kag santi kanitiri sa initial tong investigasyon sa magkatapos sang Rojas Component City Municipal or Rojas Component City Police Station nga ti nasapuan na lang ining si Jimboy nga may ara sang pilas, no, sa iya nga ulo kag nagnilapta to ang tinulo, no, nga dugo sa pasulod gani sa ginhamtangan sa iya. Pero payag diri sang mga kasilingan sinis interview sa Bombo Radio to kay Josephine nga mabuot manini nga tawo si Jimboy ugaling permi lang dabi nag-inom, no, sa makahulubog ni limnon, pero wala man ini siya nagamaoy. Gani ginahibalo pa karon sa mga kapulisan kon bala atong pila siya nga ulo
ginlampusan balato sa matiga nga bagay o kun na tumba to saya bangon siya kahulugbon kag ginbawian lang gani sang kabuhi. Sa dugang namon diri nga mga balita, damo naman sa mga aksidente diri sa Dalanon sa amon nga probinsya sang nagligad nga adlaw kun sa diin gani maswerte gid ho nga milagro ini nga magkabig Bombo Radio Western Visayas ang natabo didto sa mga magbarkada to makabig no nga sakay gani sang Fortuner matapos nga ti ginarado gidto ho ang tatlo ka mga poste sang telecom companies dito sa may bahin sa barangay Kudingli, Banwas sang Dumaraw. Kung sa diin gani ang driver diri no sang among salakyan sang Toyota Fortuner ang ginkilala kay Kate Pauline Henodia, 26 anyos kag taga Tagbak, Haro, Iloilo City. Sunod diri sa kay Police Senior Master Sergeant Ronald Bacom sang Dumaraw Municipal Police Station nga halin ini sila sa Tagbak kag padulong sa Buruanga Aklan agud nga mag-outing. Kag pag-abot kani dira sa ibahin sa Banwas sang Dumaraw ti may kurba dakon dira daan tapos bulugon pa posible nga alang-alangan nadulaan sang kontrol sa manobela ining driver nga babayi kag nag-awas siya sa karsada. Una to nadalahig niya to na sangit niya to ang kanding ara sa higad tapos to nakabunggo siya sa poste. Sang una, lain nga telecom company na gabot gid tapos nadala niya pa ikaduha nga poste na naman na tumba na naman tapos ang ikatatlo ti didto siya nakapundo na kag na pilpilan pa gani sang poste pero ti maswerte gani nga wala sang may nagangkon sila sang patal nga pilas sa ilang mga kalawasan. Nagdesisyon sila nga ti dito lang sila sa ibahin sa Dumangas sa ospital magapabulong kag parayon sa karon no ginapakigangutan sang kapulisan kung bala mapasaka sang kaso no posible reckless imprudence resulting to damage to property no ang ipasaka sini sa iya kung magapasaka gani sang kaso ang mga tag-iya sang telecom companies. Kag pagkaga may aksidente naman sa may bahin sa barangay Manhoy sa Banwaya naman sang Dao kung sa diin gani wala man no sa napilasan sa pagbungguan ay sining Innova kag pampasahero nga salakyan. Ang pampasahero naman iya nga salakyan ang may biyahe nga Iloilo to Kalibo and vice versa kag ang pribado naman iya nga salakyan ang ginabaneho gani diri no ni Jonathan Padasas sang kwartero kag ang driver iya sang pampasahero nga van amo ang ginkilala diri kay Warren Arinding. So halin sa Iloilo pa kadto sa Kalibo ang van tapos kasugatan niya man ining pribado nga salakyan sang nadulaan sang kontrol naman sa manobela ining driver sang pribado nga salakyan. Amo to nga gintingwaan pa kuntani nakita na mo kay man mahaba ini nga dala ina dira nakita na sang driver sang van nga do ikis-ikis na to ang driver sang pribado nga salakyan gintinguhaan nyo kuntani nga ilikaw mo kay nalabot gid ang nauna nga bahin sang iya nga pampasahero nga van. Di wala man sang may napilasan sa iya nga mga pasahero kag sa mga driver sang salakyan. Kag mayari man diri ho nga houseboy na gid niya natigayon gid niya nga makawat ang mga alahas kag relo nga nagabalor tanan sa masobra 500,000 pesos. Inako sining 21 anyos nga houseboy nga ti ginprenda niya tuya ang iya kiniwatan nga mga alahas kag ginbaligya niya ang relo malahalon nga relo Bombo Radio Western Visayas diri sa siyudad sang Rojas. Ining 21 anyos nga houseboy ang taga poblasyon proper Mambusaw Capiz kag didto gani ini natabo sa nasambitan nga banwa kung sa diin gani diri ang tag-iya tingala siya nga waay na ang iya nga mga alahas tapos ginpaako niya ining iya nga houseboy ginako man sa ulihi anon mo kay na prenda na ya sa isa ka pawn shop sa ila nga banwa tapos ginpamangkot siya kon diin ang mga relo nga malahalon ay ginbaligyan at sa diyan niya diri sa siyudad sang Rojas. Yun na to, gindala pa sa police station ang nagpakal
sang relo pero sang ulihi tigin ano man siya, ginhilway man siya matapos nga napamatudan gani nga ginbaligyaan lang siya sang amo nga relo. Di napasakaan dito sang kaso ang nasambitan nga houseboy. So far amo na mga balita diri sa among syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid salamat Bomborita, Bombo Radyo Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lindsay ang mga nagapauna manamon diri nga mga balita sa Banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sa Aklan. Ang mga aksidente man ang nagluntad diri sa Monte kagapon mga alas 3 sang hapon dito sa may barangay na Isod Banwa sang Ibahay may nagluntad nga aksidente no. Series bus kontra sa single nga motorsiklo. Based to sa inisyal nga investigasyon sa ngamon nga may Ibahay PNP nga ang ini nga motorsiklo no nga ginamanihuhan ni Mayton La Chica 50 anyos ini ang driver kag ang iya nga backrider si Benjamin Braulio Suero 23 anyos kag ini nga duha tanan taga barangay Mambog sa may Banwasang Banga. Di daw halin ini no dito sa may Banwasang Nabas or sa portion sang Ibahay. Siyempre sakay sila nga motorsiklo pabalik na pauli na tani diri sa may Banwasang Banga, magi sa Banwasang Kalibo, padto sa Banwasang Banga, pero pag-abot dira sa may Banwasang Ibahay, particular sa barangay na Isod, ang aksidente nila no nga nasublang opposite direction ang isa ka series bus no nga gina-identify pasubong although nga ara na sa aton nga may Ibahay PNP driver daw kan bala no daw under pa sa ilang investigation kung sino gid bala ang lapaw sa piyak nga linya. Amo tong rason kung nga nagluntad ang amo na nga aksidente, pero gina-verify pa samon nga Ibahay PNP kung anong mga resulta sang duha ka mga biktima nga sakay sang inang motorsiklo kung ara gid man bala sila sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon matapos nga matabo ang ina nga aksidente kag subong no ang ina nga driver kag moto nga series bus dira na sa paghinakop samon nga may Ibahay PNP kag subject subong nga maga-istorya ang pamilya sang mga biktima kag ina nga series bus. Kag samon dugang pagid nga mga balita no. May kantana naman bala sa ini nga kwano natabo to nga pagkaristo sa kapin sa pito tanan ka mga kalalakian nga ni-involve man sa illegal nga pagbulang kundiri samon pagbulo-bulo no. So ang pito ka mga paarestado mulang na ang natigay nga maristo kay expected sa ngamon nga Ibahay PNP man mga launa ni natabo sa nga hapon before ang nagluntad tong aksidente. Madamo ang ilang nga maristo kay siyempre may mga ara nga daw natsambahan nga madasig to nga nakapalagyo temo lang pito lang nabilin to kag muna ang ilang nga ginpang aresto. Na-recover ang duha ka mga manok no kag 1,570 pesos nga ginasugid kamo ning taya kag ang muna nga pito ka mga arestado dira na sa paginakop sang Ibahay PNP kag subject subong adlaw subongaga nga ika-inquest no sa kaso nga PD 449 or ini nga illegal cockfighting law Bombo Radio Western Visayas. Kag samon pagidugang diri nga mga balita kagapon na interview nato no ang aton nga Bombo International correspondent kay Sir Greg Aguilar nga siling niya posible nga fake news ang nagagawa subong nga balita angot sa pagpauli or pag pull out blast sang Russia no sang ilang nga mga soldado nga gintalana sa ilang border no dito sa part sang Ukraine. Siling to ni Sir Greg nga mabaskog ang intelligence agency sang US rason nga hindi pwede nga magbinutig no ang Russia kag base sa data sang US ginabulubanta nga nagaabot sa kapin sa 180,000 nga mga soldado sang Russia ang nakapalibot sa border
sang Ukraine. Sa kaso nga may matabo nga gira kung pag-atake ay mabahol ang or dako no nga magiging epekto sa global economy kag upod ang nasyon nga Pilipinas sa mga alubos nga maapektuhan. Amo lang ni so far mga nagapauna namon diri nga mga balita sa Banwasang Kalibo, bilog na probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. Madamo kay kasalamat Bombo Leonard Bombo Radyo Kalibo sa amon dariya nga mga nagapanguna nga balita pabor dariya si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga tidulaon na ang pagsuksok sang face mask kung ipaidalom niya ang Pilipinas sa alert level 1 status o kung ang new normal. Di ko new normal, ipabili lang kuntani ang ining public health standards katigin at hagman sini nga mas maayo yung padayunon ang nakaandan nga paginawi sa idalom sa pandemya agud nga ti maproteheran man ang ilayatag sa ka mga kaugalingon. Kagin panindugan man diri sa gobernador nga husto ang pagpaidalom sa alert level 3 status sa probinsya sang Iloilo tubtubya sa Pebrero 28. Samtang sa ibang pagidiri nga mga balita, may na-record na diri kami sa may probinsya sang Iloilo sang isa ka napatay bangod sa rabies. Iniya sa may bahin sang Balasan Iloilo kag ti sa subong nagdaokon sang nagligad nga tuig nagdangat sa 12. Ang na-record nga casualties bangod man sa ti rabies sa kagat sang ido o kon sang kurenga. Sa ibang pagid nga balita, nabanhaw diri liwat ang mga resto bar sa amon kag dugang nga mga balay ilimnan diri sa may syudad sang Iloilo kadungan man niya sa pagdula sang liquor ban kag sang curfew. Di madamo diri ang mga nalipay ilabi na gid ang mga bar managers diri bangod nga ti maka-operate na sila liwat kag ti mga police officers namon diri sa may syudad sang Iloilo iga-deploy o kung nag-umpisa na sila sa deployment sa Smallville Complex diri sa may bahin sa distrito sang Mandurriaga. Tiari na naman nagbukas na naman ang mga bars diri sa amon. Dayon magsaka na naman gani liwat ang kaso sa COVID-19. Liwat naman ini nga magsirado. Pagbukas pa lang yan sa mga bars, Bombo Radio Western Visayas, ba mga tawo diri sa amon nagdagon-dagon pa Smallville Complex nga hidlaw gid siguro bomboan. Ati amugid laban-laban gid kay do sa bala Bombo Lindsay nga tanawab lang ang COVID, bala, duha na niya katuig kita yang na-suppress or na-deprive kita sang kahilwayan naton nga magwa, no? That's why iba naton yung mga kauturan, especially kung naanad ka sa mga party-party, sa mga lingaw-lingaw, hidlaw-hidlaw gid. O gali yung sitwasyon naton subong, amo na yung ginapanumdom sa mga experts, sa mga doktor, sa tanan nga sa Department of Health, nga kalong gid kita. We have to be very careful kay base bla kung hindi kita ma-observe sa protocol, ma-infect na naman kita, tapos damo naman magsaka naman ang aton iyang kaso, balik naman tayo sa pagtaas ang alert level status naton, Bombo Lindsay. Amugid, tisad to may deployment man diri sa mga kapulisan diri sa may Smallville Complex, pero waay manapunggan ang kinagamot isubong ginalauman pagid sa mga kapulisan nga liwat magtaas na naman ang kinagamo diri sa amon bangod sa hinubog, Bombo Rojas. Yang mugit ina Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas nga magaling ginakaugtasan diri namo no nga kun may aras sang ilimnon ti laban-laban may kinagamo Bombo Lindsay. Amugid, pero dira sa may Aklan, Bombo Leonard, syempre dira sa may Boracay, bukas naman dira di ba ang inyong mga bars? Kamusta dira yang monitoring sa mga kapulisan? So padre sa mon sa Aklan dito sa isla sang Boracay based to sa mon nga latest kapag angot sa kay Police Lieutenant Colonel Don Disquidio sa Pesang Malay PNP kay mangin manduan sila mo no sa aton nga PNP chief nga hugot gid nila nga bantayan maliban sa beachfront kag sa mga hotel bantayan gid nila ang mga bar and restaurant dira sa may isla sang Boracay kay balaan naton no sang una to biniktimang Boracay sang damo to nga kaso sang COVID-19 matapos nga may mga pasikreto to nga nag-operate nga mga bar and restaurant. Okay man, wala ma-maintain ang social distancing. Bala man naton nga basta bar and restaurant, sa isa kalamisa, di na mabalibaran, dira nga mapatuman pa ang social distancing. Hugot nila ina nga ginakatutukan para nga at least hindi hindi na magliwat to nga ang nauna to nga problema naton nga nagakalhit pang kaso sang COVID kapag at least tayo yun na nga nagabangon ang
tourism industry namon diri no sa Aklan sa isla sang Boracay, Bombolinsi. Amo gani ti dapat nang mangin disiplinado lang kita kag ti hindi kita yung magpinagusto sa aton nga pag ginawi. Sige lang ala nagid ang akon nga chef. Okay. Madam. Well, thank you so much. Salamat